Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kabataan dapat ginahambalan lang. Kabataan dapat hindi kalakip sa ginaistoryahan. Kabataan dapat sa grupo lamang sang kabataan. Apang sadto pa ina sa subong. Ang kabataan may mabaskog nga tingog. Tingog sa paghatag sang mga opinyon. Tingog sang mangin kabahin sang pagbago. Tingog sang mga kabataan sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod. Tingog sang mga kabataan. Mayong nga kasyudad sa Bacolod, Western Visayas kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang tingog sa mga pamatanan program diri lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Day, Enero 12, tuig 2020. Programa para sa mga kabataan nga naghahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag programa nga naghatag sang paglaom kag inspirasyon. Kaming inyo mga radio host. Aksyon Eden Aboso. Kag Action Day Salazar. Happy Sunday, Action Eden. Happy Sunday, Action Day. Ikaduha subong nga Domingo sang tuig 2020. How are you? Yes, energy. So dapat positive vibes subong Domingo sa ngaga. Ang mga kastresandra anay, ang olobrahon, hindi anay pagpanumduma. Bagod today is a family day. Kag mag-sinadya kita upod sa itong mga pinalangga sa kabuhi kag sa aton mga pamilya. Yes, correct. Duga rhyme how. Doon ka, ano, doon ka binalaybay. Doon ka binalaybay. Doon na kondisyon, subong mga ka-action, si Action Day. Doon ka throwback lang. Throwback ano? Sa throwback college. So, doon ka muna. Bring back the memories. Doon kanta. Oo. So, mga ka-action na, so subong special na naman nga Domingo nga adlaw, mag-off the night kita diri sa itong pagpangalagad sang tingog sa mga pamatanon na Aksyon Eden. So, ikaduwa nga episode sa aton ring programa subong year 2020. So, kadamo pa kita sang dapat tukibon nga mga istorya nga makahatagid sang inspirasyon sa mga pamatanon diri sa Negros Occidental.
especially diri sa mga syudad sang Bacolod. Correct, Action Dale, kay mainly that's the purpose man sa aton program, no? Nga ipakita taman bala sa mga nalambutan sa aton nga waragwagan, nga ti ang kabataan na may mga ginapabugal gid, Action Dale, hindi lang nga stereotyping ang mga kabataan, nga mga pasaway, kundi mga kabataan man nga nagahatag, nagahigmakas, Action Dale, kag nagahatag man sang bugal, ilabi na sa ilang nga pamilya. And by the way, Action Eden, we are live sa aton official Facebook page. I-search lang nila sa inyong mga Facebook account ang Aksyon na Radio Bacolod, and mabatian man sa aton nga YouTube, no, nga live streaming. I-search lang sa YouTube mga Aksyon na Radio Bacolod para makitaan ninyo sini ang aton sini nga live high definition nga pagpangalagad sa mga social media platforms, Action Eden. Yeah, sa mga wala nakakita sa amo ni Action Dale, chansa nyo na ni nga makita kay Kiss Alang kami da nagapakita sa camera. Correct. Mga shy type kami daan, mga Aksyon. So, grab the opportunity. Grabe ba? Grab the opportunity. Grabe ang level sa akong kumpiyansa. Oo, do iba talaga ang ikaduwa nga Domingo ni Action Dale sa Tag Mga basta mga bagong gupit. Ay, magagupit kay wala ko na notice. Wala mo Kaya na permi notice. do amo man ang imong nga hair. Do ka- I-try ba Action Dale pakalbo? Hindi Para ko nga new yan. new naman wala sa Tag New year, new hair. New year, Hindi new ko nga hair. yan. Nga do roll on. Hindi man, depende na mo. Ang iba natin daw ayan bala like mga Martian. Muy ko. Ay, good morning kay nung Martian. Mga type do mga bilog-bilog nga mga itsura. Amo na aw. Mm. Oh, sige ah. Try mo reaction ni Den daw. Nga ano daw naman. Short hair. Ako na, do si Dora ko eh. Hindi mo siguro kaya any nga hairstyle. Basta ligambot ko ah. Basta as long as you carry yourself with confidence, kaya na yan. Amo na lang pasalig mo Action Dale. Kabalo ka Action Dale, na ako ya, honestly ha, isagway ta lang ni kinastoryanta na magit ang buhok. Action Dale, nabudlayan kung mag-explore bala kung baga sang new hairstyle. Kaya iti ang buhok, hindi mo na yung ma-edit Action Dale. Pagunting, hindi mo na yung ma-stapler o kung ma-scotch tape balik. Tito ka budlay gid. Ang iba nag-examine, nag-experiment. Kumbaga, kung ano bala ang perfect Mas angayan. hairstyle, ang angayan sila kay Action Eden. Once gani nga mag-utod na yung mga buhok, maglain ang change, ang aura sa mga buhok. Ang Hindi mo na ma-edit. opinion, hindi mo ma-edit. Kaya iba, nag-break na ka mo. True. Oo, amo na, no, bigo ka, na Bigo stereotype. oho. So, dapat kung ang feeling mo, angayan ka, pagpangayo ka man na feedback. Actually, meron ang mga app subong sa mga app store, sa mga play store. Matistingan mo. Matistingan mo kung anong imo sining nga outlook in kaso nga sundon mo ang ining nga hairstyle. Oh, pero swerte ka Action Dale kung ang gusto mong hairstyle masunod man sang hairstylist. Pero kung wrong da karon nate, wala tsansa. Kay kabalo ka Action Dale, hair is the crowning glory. Correct. Amo gina ang first nga makitaan sang isa ka tawo sa imo Action Eden. Daw ka first bla impression or makita mo bisi sa katawo ang buhok gid ya is either damo siya. Ano naman? Amo na wala. Oo. Pero speaking of hair Action Dale, mayara man kita makita nga kung 2x3 gani ang haircut o kung mas nubo-nubo pa. Others would say nga cream ni siguro mo. Police ni siguro or other law enforcement agency. Bangot syempre, do kumbaga Action Dale diri sa Pilipinas, isa na sa requirement nga kumbaga pleasing personality Black Action Dale, dapat nadala na ng buhok. Abi ko hindi ta kagani kilala, abi ko ano kay cream student ka man or Wow. police. Say Kaya gadi-gadi kilala natin. ta ka. Pero ang iba na magkadto ka sa mga barbershop, especially sa mga lalaki, military haircut na ako nung. Doon mo na nasubong ang mga tinaga, abi, or key, no? Nga kabalo na ang barber kung ano nga haircut, no? Kay military haircut. Ang Military gid, hindi pwede police hair. police haircut. Pwede ba? Amo na, depende ko siya kung anong mas prefer niya. Anong kinalain na sa duwa? Ambot. Pwede man enforcer haircut. Basi kung military haircut, may paaman nga green nga lugom. Tapos kung police haircut, may paaman nga blue nga lugom. Pero anyway, speaking of haircut, na-mention mo naman ang cream nga tinaga Action Eden. Recently, gin-announce na sang PRC Action Eden
Professional Regulation Commission o kon PRC ang resulta sang 2019 nga criminology licensure examination nga ginconduct sang November to December 2019 actually din sa pila ka mga lugar diri sa pungsod Pilipinas, and hamakon mo ha 43,512 ang nagkuha sang examination action Eden. Pero wala katunga ang nakapasar or 19,191 gid lamang ang nakapasar aksyon Eden. So kadamo sa mga lugar na patigayunan sang sining examination like Manila, Antique, Baguio, Cagayan de Oro, Cebu, Cotabato, Davao, General Santos, Iloilo, Legazpi, Lucena, Occidental, Mindoro, Pagadian, Palawan, Pangasinan, Tacloban, Tugigaraw, Zamboanga, aksyon Eden. Action Dale, grabe no. Arab lang, kumbaga, pabalo naman ni sa aton mga ka-aksyon nga wala sang hapos action Dale nga kurso. Kaya especially mga nagakuha pa board exam kay hamak mo pila to ka mil ang nagkuha action Dale pero pilang nahot lang ang nakapasar. That's why ginatagaan tagid sang ukon gina-congratulate tagid action Dale ang mga nakapasar, and especially now nagapasalamat man kita sa kahigayunan nga ginhatag sa aton sang isa sa 19,000 nga nakapasar action Dale sang criminology board exam ang yari diri subong upod naton sa studio. Usually actually din gina-feature naton ang mga top notcher ang nagakadalas sa top 10, no? Hindi ba lang nagpakita gid singla sining kaalam sa examination, pero this time isa naman niya ka criminology board exam passer man ang aton sinikilalahon kay inspiring man ang iya sining istorya nga ma-share sa aton diri nga mga ka-aksyon kag sa aton sining pangalagad subong Domingo sa ngaga. Action Dale, wala na sang palabor-labor pa. Ang aton nga tagaan ta kay gayonan action Dale nga magpakilala man ang aton nga bisita karon nga adlaw nga kagina pa nagakurog-kurog sa tupad ko. Kaya I believe nga ti suno sa iya first time ni action Dale nga mag-guest man sa radio station. Ti wala sang problema. Ti sa una action Dale okay lang kay tingog lang mabatian. Subong iya may Facebook live na kita live na live dira mga ka-aksyon. Tanawan nyo lang ang beauty namon. Okay, yes, tagaan siya sang para makapakilala sa iya kagalingan. Introduce yourself, sir. Go ahead. Good morning, Sir Ma'am Eden kag Sir Dale. Madam, ugid nga salamat sa pag-invite niyo sa akon diri sa subong sa inyong programa kag ako gali si Ives Jason na Tigli di Montaño nga taga Pulupandan, and nag-graduate ko sa University of Negros Occidental, Recoletos. Kailan na edad mo subong, sir? 23 sa 23. So, kita-kita lang mga batchmate. Hindi kuya, 18 pa lang kuya Ay, no. kala! Nagbata. So, malak ni Dendo, syempre, do ka, mga una, gani, nga mga paghambal sa mga microphone. Meron na stage fright, kumbaga. Correct. Speaking of cool ba, pero di ba volunteer siya sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ang Banwa sa Pulupandan. Pero kung may mga aksidente, dapat di ba ginakulbaan ka man? Do ka Correct. Yes. Among in-action deal, kaya syempre, kumbaga, there's always a first action deal. Di may first kada, is ka ano, kapag naguro ka sagad. Kung first time mo action deal, bisitahon ka gidya sang kulba. Pamangkututan na na action deal before we go through sa na-experience sa criminology exam. Pero how... Congratulations. May congratulations with that go. Hulton gidya namon niya. 5, 4, 3, 2, 1, go! Congratulations! Okay na siya action needed. Okay na siya. Pero tayo pamangkutan ka namon, Sir Ives. Kamusta ang nangyan experience mo? Pila ka years nangyan volunteer sang MDRRMO Pulupandan? Nag-start ko ma'am sa MDRMO Pulupandan o rescue ng November 1 gid siya ma'am last 2018. Then 1 year ko sang November 1 man 2019. So sa mga na-experience ko, so una do mambal ko gid nga hadlok gid ko makakita nga dugo nga mga pilason nga do phobia, pero sang do later on nga do sige ko naman nga sa di man sa nga do adlaw, pero mayara gid nga may tabuan gid mga aksidente do na used na ko nga do gin palangga ko na lang ang obra nga
kung bisan temporary lang ni amo ni nga nagbulig sa akon maka kon sa akon na naman allowance ko pang sa balay kag sa pamilya ko man bisan gamay lang dako kitang bulig ya sa sige ko man bayad sa review center ma'am. Baliti isa sa way action Dale kumbaga sa nagbulig man. Pero kamusta do, di ba on call ka muna? May ara kis ang nga time nga hindi ka available pero kinahanglan ang imo nga pagserbisyo. Paano mo na gin-handle? Bali may ara gid na ma'am nang kagi ko song last nga may review. Tapos natabuan gidala ko motor pa review center tapos why man sa ginapangayo kung may nagdala ko medical kit sa akong bag then sa may tangob dapit sa may Transcom may collision bali head on collision sang motor nga single kag putubuan man nga pasalamat po sa pasyente kay do may knowledge mo ko about first aid then aning tawag ko mo din pamilya do ka overwhelmed gid ko kayo nga do sa ka simple lang para sa akon do ka simple lang pero dako nga nabulig ko siya mo. But sa lingon, prioritize mo ang vehicular accident kaysa si mo nga nga review sa Yes, board sir. sa ano. Yes sir, actually late na ko to. Okay. Mga ang schedule sa amon nga review 8 AM to 5 PM mo. Di bali galin ako sa balay mga 8:30 tapos natabuan dito nakaaran ako sa Transcom mga 9 AM di sulod nako sa review center mga 10:30 to 11 na kay why ko na naglakat hindi magabot ang ambulance nga iyaman ka I think to yato ka sumag bala si DRMC sir. Pero safe man ang victim. Oh sir safe ka sir pero na do malipungan na gid siya sir. Nga do ka siyempre di mo man makontrol ang crowd nga ay yan mo na siyempre ikaw may knowledge ka sir may lang kay no naagapan ko lang kasi hindi na check to amunin check to nga brown mo sir. Anong rason ayos nga nagsulod ka sa MDRRMO sang Pulupandan? Who encourage yung nga magsulod sa sina nga office? Para sa akon gid nga tuyo gid nga dra man sir kay hindi ko gusto nga kung mag-review ko hindi ko gusto nga dre ko sa Bacolod kay siyempre may plate tape ako, may pagkaon pa ko tapos hassle kag mag-review bala sir. Dito ka grabe na gid mo consume ko nga time hindi nagikuway nagig ko oras mga gano. Unlike ya dito sa DRMC sa amon nang nagayo ko sa akon nga department head nga sir pwede ma-night shift nang ko nga amo na akong 10 to 6 AM kay para pagkaaga ng akon na nabala oras. Pwede na ko kalakat ko nga aga, may review ko. Di sa kaluyan man din, tsindihan man ni sir naman mo din. Salamat. Si Sir pasalamat. Si Sir MJ Madji Feria Infante. Sir, good morning man sa Yes, speaking action Dela, MDRRMO Pulupandan is watching from MDRRMO Pulupandan. So proud of you kuno kay Ives Jason Lemontaño. Dagalantaw So sila. meaning nag-adjust ang imo sa ginaobrahan para lang ma-juggle mo ang both ang pagtrabaho hanggang pag-review man sa review center. Yes sir. Hindi lang sir ang ang head na mo nag-adjust. Balitanan-tanan gid sir nagbulig gid sa akon sir. Grabe action Dale, no? Kung baga, good Samaritan man siya, may araman action Dale sa mga tao sa palibot niya nga take into consideration ang sitwasyon niya man action Dale kay ang iba niya mambal na nga hindi mo gali kaya ang oras nga mo ni tinga nagsulod ka pa but for the sake action Dale di nabatian ta makagina nga nakabulig sa allowances niya and all action Dale samtang naga-review dako gid ang nabulig sa action Dale. And syempre, ang mga skills nga tunan niya sa pag-eskwela bilang criminology student na-apply mo gid sa imo sining nga trabaho sa MDRRMO office. Yes sir. Gamit to gid sir. It's like daw ka lang i-apply mo ang action din ang natunan mo sa apat ka corner sa imo sining nga classroom. At syempre, pila ka ano ka ng working student SA hindi. Hindi sir ng varsity student. Varsity, no? Varsity. Speaking of varsity, he's into Sepak Takraw nga sports action din and member sang varsity team sang UNOR nga Sepak Takraw, correct?
Yes, sir. Sampol, bi. Sampol. Grabe, no? Ti syempre, we know nga dako gina nabulig action deal, no? Kay ko once nga, di ba, kung, ano ni gani, player ka sa UNOR, may ginagaranti sa imong scholarship. Ano nakuha mo, 50% or 100%? 75, 100%. First of all, mapasalamat ko na yung sa former coach ko nga nagtaliwa na kay Coach Julius Tristan Cantero. Ay tungod sa iya, ma'am, hindi, wala gid ko disubong kay dako gid yung bulig ni coach ako ma'am. Kay siya gid ang kabangdanan kung nga naka-eskwela ko sa natahom nga universidad kag sa pa libre, hindi man sa libre may bayaran pero dako gid ang less lang ano. Ang nagaranti ko sa UNOR ma'am ng sir ng 100% ko kag ng way labot sa sa scholarship. Mayara kami allowances every game nga makadtuan namon. Pila pila ka tuig or no kakalawig sa college kay di ba kun varsity ka Adjustment. may adjustment Sa load sang units. subject Take ko siguro 5 years and ano ma'am sa Merian 5 years. Sa Merian koy first year pa lang sa totoo lang montat gikutan mo kay nalingaw ko bla tudlo naman tayo saot mga pudupod mo ko sa pakaisa ko kay do ka na-idolize ko bla sa bla kay tanan nga skills ya do na sunod ko gusto ko man sundon. Dito amo to do gusto ko na magpauway si Kansem sang first year pero salamat gid ya kay coach nga gin-motivate ako nga hindi mo untat balik di ginpakwa ako liwat do ka hindi lang second chance, third chance, dumudamo gid chance ang ginatag sa akon. So but silingon 5 years sa gidya nga nangin member sang sa Pactakraw sang UNOR. Yes sir. Oh, Since pero 2013. ang ining sport nga sa Pactakraw, hilig mo gid niya or sang high school pa lang naga-join ka na sa mga palarong pambansa or iba nga competition locally? Since elementary pa lang sir, grade 3, kaya si Pactakraw na ko. Tungod yun na sir sa cousin ko kay Carpel Steve Chidoro. Gaki kasang una, garay. Na-turn into sa pagtakraw. Iba na action deal mo na nga do. Ang uso na yung kick sa unang tingga na yabalao. Then, medyo nag-level up na pagka high school, kag college, lain na nga bula, kumbaga, ang ginahampangan nila, kag dako gidang nabulig. Pero, going back, before entering sang college, first choice mo ginaiya ang criminology. Honestly, hindi ko gid gusto ma'am kay ang gusto si mama ko gid ang gusto no. Pero sang do ka accidentally, di mo ko kamba nga accidentally pero tutuod lang first choice ko gid ma'am seaman no. Nakakuha na ko kompleto na ko mga medical, mga ICARA test. Tapos exam, okay, pa-enroll na lang yung kulang. Galing sang pag-abot ko sa hindi ko na pag skila ng pag-abot ko do sad to say mapa-enroll ko anay tapos do hindi pa guarantee nga makasulod ko kung may scholarship tapos do umutunog tulo ng luwa ko nga magwa mo ko kay mama pod ko si mama mo bako laka tama puli tama then do kay wala lang ang ibi kaya nakita man sang iloy ko nga gibigid ko tuod then do ka dasig man blas ang blessings nga nagabot nga nasugata ko si Herman Maday ang former teammate ko man sa UNOR bali siya gid ang nagambal sa akon nga ano ang linya ng nambala ano ka ipos na mo ko na siya ang iwa ko na baton hindi ko kaya magano di like kalipay ko man pagambala kulang kami sa UNOR kulang kami line up pagambala do arap ba lang do nagbukas ang langit ang blessings nga tama nga pagambala amo to yun nga si coach gin contact ko ni coach nga gusto mo gid mag-eskwela day muko coach yung grab gid din ang opportunity nga do ka wala man na pangayo cream gid ang natupaan ko. So, daw na palangga mo naman ang inaang kurso sang nag-start ka first year or may mga hesitations pa or hindi mo gid gusto ang criminology? First year sir ma'am, ko gid nga hesitate gid ko katama sir. Kay isang amo to nga haba ko gina nga second sem sang first year do buntat nako.
galing sang nakita ko mga failed kag drop ko. Proud gid ko nga na failed ko ya kag drop kay lesson learned gito sa akon sir nga gito nga na motivate ko nga ay doon nasuguran ko na tapos nga hindi ko pagtapuson na kaya gan isang iban ano pa yan ako. Sa imo sininga family, may pulis na kamo sa inyong sininga pamilya or ikaw pa lang ang una? So far sa bilog namon nga clan wala gid sir police sir. So ikaw ang una. So pila ka mo kamagutod, Ives, and then ang imo sini background sa imo sini mga ginikanan. Anom kami sir ka magutod tapos ako gid ang pinaka magulang. Then ang duwa ko ka mangod ara subong sa Bago City College ano. Buti ang isa ko mga mangod doon na inspire man nga magano nga sige to makuha man ko. Bali graduate na siya sir ng ang mechanic ko wala. Ganyan. Then nag-school lagi sa liwat. Then ang mga mangod ko ano pa high school. Then si mama sir ng college level lang sa third year ata sa paway sa katapos pag si papa high school ano wala katapos si papa high school. So do ka pressure mang kumag-action din since siya ang pinaka magulangan alam lang may gina-expect gid si mo ang imo sining nga mga pamilya nga dapat maninguha agad kag makatapos ang eskwela para may ma-finance naman si mo sining manghod sila sining nga pag-eskwela. Correct. Kay kumbaga magulang siya action Dale, kinanlan niya nga mangin role model man siya mga kauturan. Pero gintagaan ka ni mama mo rason kung nga gusto niya kapakuhaon criminology. Yes ma'am, isa gito nga son kay ambal ni mama pulis ko to kay dako sweldo po ano man yun kay sa nanan ko alin sa una kuan gid para sa ako mo ng mother's knows best amo gito nga ano ko wala na bala na kung ano makapamayo sa ako kay kabalo gid ni mama. Kung ano makapamayo sa ako na sa ngagin pate o good sir. Alas 11:33 Action Radio Philippines Standard Time. Mapos kita na sa aton commercial break action iden. Kag sa pagbalik sa aton sining pagpangalagad, aton hibaloon kung kamusta ang nangin preparasyon ni Ives no antes, during kag pagkatapos sa Criminology Board Examination 2019. Magabalik ang tingog sa mga pamatanon program pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon
radyo. Pagkulon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Ang ito ay hatid Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kitsa. Las 11:37 Action Radio Philippine Standard Time and nagabalik din aton sining pagpangalaga sa tingog sa mga pamatanon programa and live na live sa studio sa Action Radio Bacolod si Ives Jason Tigle de Montaño, isa sa mga nakapasa sa 2019 Criminology Board Examination, miyembro sang varsity team sang UNOR and nag-volunteer man sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa Banwa sang Pulupandan. So, Ives, take us back sa pagkuha mo sang board exam. Anong imo sining preparation? Special action needed nga may mga balayran, no? So, paano mo niging handle ni mga finances kag imo pag-preparar before ka nag-take sang exam? Before ko pag prepare tani wait. Before ko sa nga kadto sa review center nga gusto ko na magkuha board exam. Balay do hindi ko sigurado nga makuha na sir. Doon na motivate ko bisang nag top 3 ang tupad balay namon. Una na siya namon balay si Atong babayi. Si Miss Rosani Guess na siya Bulacan. namon. Yes, ma'am. Di balay, walking distance na iya na ma'am. Iya nga balay sa amon. Nakita ko bala nga, top 3 si Rosani. Grabe nga, ano na siya. Doon, motivate ko bala nga, kaya ako makuha mo ko. Tapos, dito mo ko sa review center, ya. At dahil mo, pagka, tapos to mo na, doon nag-bother din sa pinsar ko nga, din ko ni makuha sang, sang inugbayad ko sa review center kay sa mo ko lang nga sweldo tapos si mama si papa hindi man makaya nga mo na bla. So pasalamat ko kay damo nagbulig bala sir. Nga hindi lang mga kon nga tao, mga pamilya damo gid nang suporta sir. Salamat ko kag do ka bala sir. Nga na overwhelmed ko kayo nga nakapasar ko, gusto ko ibalik sila ang success nga, di lang ako, ngunit success ang tanan ngay. Din promise ko gid sa kagulingon ko sir, kay God nga, Lord ko makapasar gid man ko, muna nga yatag mo para sa akon. Hindi ko pa ganun nga sa akon lang, kay gusto ko ibalik sila. Makita man nila bla kung anong hinimuan nila, ang produkto sang nila kay kabalo ko nga ang kwarta wala gina pulot lang sa dalan sir mo. Gin paminsar ko ang kwarta nga ginatag nila ginapangabudlayan man nila. Do parehas man nga budlay mo ko gani sila nila ang kwarta wala man na nila gina pangaboy lang nga yatag ginapangabudlayan man na nila. During nasang exam, Ives, ano ang sitwasyon, ano sining imo siningan lang in experience? Number 1 pa lang ba lang ang question, kabalo ka na sang sabata, or nakulbaan ka, or gin-high blood ka? Tapos pag ko sir, pag take ko sang exam, wala gyud ko kabatsyag, sir. Honestly, wala gyud ko kabatsyag pressure. Okay. Siguro dala na sang dugin base ko bala sa hampang sir. Siyempre magampang pressure, grabe yung pressure anay ka sa imo. Alin sa imo mga coach, mga teammate mo, dugin take ko lang ang exam sir bali nga duga hampang na ko nga sige, amuning technique paano sabto ng pamangkot.
paano ansiran. Then pagkaabot na sa sir, dumakamba ko, thank you Lord. Dato nakita ko ba sir nga, nadamguan ko iba yung mga questions nga nagulawa. Tapos, do ginungod ba sang Ginoo sir nga, sige amon yan sir. Bigaw, take ba si mo sir nga, dalaman may guide sang taliwan ko man nga lolo kag lola, sa mama kag si papa nga guide sa akon nga miyara mga answers nga answerable gid sa nga hindi ko gid makaya magsabtan. Ginapiyong ko lagi ginapangamuyuan nga kamo bala sa akon mag-answer mangpang kay sa bisan wala na kamo di para ginisin yung mas nami pagitan kung ari kamo di para bala makita nyo man kung pag ma-proud ka mo nga anong nahimo ko para sa inyo kag para sa tanan. Pero isa lang ni Kadlaw ang exam. Bali 3 days siya ma'am. Then nagkadto ko sa Iloilo 27 pa lang ato na ko to. Nang nablblame ma'am grabe mo blame ako sang ma'am sang sir sang istaran. Salamat ko kay kagi ko ma'am sang sa sepak takraw ko man sa una kagi ko selection sang team kay Iloilo. Bali head coach nila si coach Kid Galyos. Mo coach, thank you good coach sa pagamuma sa akon dra sa inyo balay sa family mo nga libre sir. Dako gid nga bulig sir kay bisaramon mo 3 days daan. 3 days dan ma'am. Tiway mo ko gapangayo nga grabe gid nga bulig sa akon kag pagamuma kag pagbaton nya nga bisan sa pagkaon mamo ko coach ganyan coach di mo forget siya nga siya makaon bakal naman manyapon kami mo na hasta ka last day ko lang nga do nagano ko nga malakat na ko. Nagpromisa ko nga sa kagulingon ko sa una ko nga ato ko to sila balay mo kung promisa ko sa kagulingon ko sa Ginoo nga Lord thank you Lord sa mo nga balay Lord kabay pa damo man nga blessing sa mga abot sa mo nga pamilya kag gusto ang ginapangako ko sa kagulingon ko nga hindi ko diya magbalik nga makuha liwat ma-take exam kundi mabalik ko di nga do proud ko nga mabalik ko di nga mo taking kag para salamat gid sa pamilya ni coach. Hindi lang tungod ng siya mo damo gid salamat ko sa pamilya ya. Sang nagwa ng result ay sang board exam, anong imo sini nga first reaction kag sino ang una mo ginhambalan or may nagpabalo lang bala simo nga nakapasar ka? First nga reaction sir, dumibi ko sa dumunalain, hindi nga tungod makita ko nga lang nga pasar kundi doon na excite ko sir nga doon na kulbaan nga hasta nga nakita ko pagtanaw ko sang result sir nang kay may mga ang apelyido bala sir nga Del Castro, Del alphabetical. Tinakita ko pagka-scroll ko muna nang wala na DEL na tapos muna do to syllables bala nga word bala D tapos sugpon muna tikita ko wala na tapos kulain ba siya nga ginimo ko ang tanan kag dumi kumpensa ko bala nga kaya ko sabtan ng iban nga mga hindi man sa tanan nga questions man siran ko pulo do na ganoblasan nga bagdan nga loy baga ko sang kaluyang kasubo nga do ginambal ko sa self ko sige Lord baton ko nga failed ko basta nga ang upod ko man nga responder si Erwin Tina tupad ko kitanaw sa kay siya nagunambal sa akon mga ara ng results. Basta nga baton ko nagid nga failed ko sir, ma'am. Then nung ako wala na ko imuon, gin-scroll ko na ipadalom. Basta nga nakita ko may lain pagid galaya ang ganun na hindi nga parehas sugpon ngalan, apelyido bala. Basta nga pagkita ko muna din Basta nga sige ko, basta nga naglapit na sa DEM, di mo tanyo, sa kita ko pangalan, ang apelyido ko gintan ako gid todo. Basta nakita ko ginaboy ko cellphone ko, ununa ko gid sa nga nagin-meet lang, thank you Lord, ginsinggit ko gid sir. Thank you Lord, As in, haboy mo gid or ginaboy ko gid sa cellphone ko sa lamisa. Yes, may nagbakal ako pag-usap.
Pero anyways, ara ka to on duty ka to that time Oo, ma'am. sa MDRRM. Oh, that, Hindi, ma'am, dali hindi ko to on duty kay gano ko makaya akong load bala manog-expired na. Manog-expire na. Tapos dito ko na gano. okay. Kaya para maano mo, Ma-update ko makita din sa na yun. internet, oo. Pero ara action Dale, sa 3 days da, every after exam, ano ka kabatsyagan pagkagabi or naga-review ka pa bala pagkagabi sina? So, pag dito sa balay ni Coach, ma'am, nag-insteran ko mga 2 to 3 hours lang itulog, ma'am. Kaya do, harap lang nga, kaya isa lang ko mag-board exam, gusto ko, biskan di taas ratings ka, gano'n ko, gusto ko makapasar, gid kay, hindi log-laog, magkuha sang board exam mo, do ka, ginpaminsar ko nga, once in a lifetime na magkuha, tapos ang gasto, di amak. Titigin ko na yung tutuod, tugid kung sa pabla, kung gampang lang ko. Tugin base ko magyapon nga gampang, hindi lang ko ma-pressure. Pero sa tutuod, kuhan man ng dugang ko, bakubaman, Pati, motor nga, salamat, ko nga, mamay. Pero actually, din na aminado si Ives nga during college years niya, may mga failure siya, may mga drop siya, pero wala siya yung nag-untat, no? Kaya iba wala nagkawad-an sang kumpiyansa. Once nga madrop isa ka subject, duwa nag-untat na sa pag-eskwela action Eden. Pero ikaw, Ives, dagsigi ka sa gihapon sa pag-eskwela, pero once nga makareceive ka sang drop or fail din na abing nga subject, anong usually ginahimo mo? Nagasuko ka na bala or sige lang sa gihapon? Bali ang akon to nga drop kag mga to sir, kay gusto ko na tumuntat mo. Then later on nga sa sige sa sige naman nakabalik na ko. Do ka na bala sir nga hindi ko nga gusto nga ma-fail liwat o kon drop. Kay way mo sa napangayo ko may ara ko iban nga subjects tod nga na failed. Tudo nanan ko nga do ka nga amunyaw nga muna kay hindi ko man mabasol sir kay sa adlaw nga pangano ko naguntat na ko dorm sir dito sa mo kay puli-puli lang ko sir Pulupandan to Bacolod adlaw gina naguntat ko dorm sir kay nang hindi ko gid man sir nga nagniniwangit ko sir kalain sa sir nga huwag ka kaunon imbes nga tawgang ka sa tawgang ka ni mama sa dorm pumangkoton ka nga to ka panyapon panyapon ka na da maku ma chicken joy ako sudan di ko gito mo limtan chicken joy ako sudan pero totoo wala ko panyapon wala mo ko ni 5 nga nga kwarta gid sir. Tapos mangkot sila ano niyo do sudan. Ari kapanyapon na kami hindi niya ako magkabalak. Kay okay lang ko di. Boss ipadal lang ko kay do alang-alang na ko boss. Pero wala sila kabalo nga wala ko kapanyaga kapanyapon sir. Ang imo lang niya ayos daw, hindi ba sila gusto magkabalaka or mag-worry si mo sa nga sitwasyon? No sir. Kay do na konbi nga doon nakatatakbo sa pinsar ko nga hindi ko gusto kung anong nagyan sa amay ko sa una nga wala katapos. Hindi ko gusto nga matabo man sa bata ko sa uli. Gusto ko nga ibalik man siya nga harap lang magwa sa bla sa dalan nga may masugata sa amigo ya. Mga ya, masugata sa nga pre, bata mo kabasar. Nakita ko gid kagapon sir. Pag wa ko muna kita ko si Papa. Sugata yang isa ka pulis nga congrats sa Papa nga dong nga sila nakita ko first time ko nga nakita si Papa nga nagamugod sir. Pwede, mga action Dale. Ako ba nga kasi ninendo ka Ano naman? TI na kita dire sa aton sining programa pero ka MMK na. MMK version 2.0. Pero mong niya kadamo sa mga success stories nga mabatian naton. Ara ba lang pigado naninguha nakapasar sa pag-eskwela, nakapasar sa board exam. So mo ni pwede ginaya ipabugal action din. Ngaling kay sa pigado nga pagpangabuhi. Pero naninguha ka. So mo ni ang pwede nga itikal sa mga gidikalan, especially ang naghalin nila sa idalom.
Yes, good morning kay Arian Felidor. Amaliakas do mahibi kagid daw gali kay gahibi na gid ya gindalahig ya pa kami. pero Action Dale bisan wala mo siya bala nakilala or wala mo gid na subaybayan ng iya nga journey. Paano niya ginlaragway sa aton Action Dale, makita do ma-visualize ta bala ang struggle sang isa ka persona nga he just want to make his parents proud. Kag may mga tao actually din nga mas pilion nga akuhon ko na lang yung mga personal struggles ko, mga personal nga mga problema. Alam lang di na gusto nga idalahigon pa ang iban nga tao nga sakon and actually din daw ka okay man abala nga imuhon mo na lang kay feeling ko si Ives kabalo man siya nga kayanon niya ang ini nga mga pagpanghangkat. Correct, Action Dale. Kaya syempre, ti ba, si bag-ulan to nabatian ni mama mo subong, ang na-experience mo nga naghambal mo nga chicken joy, mo nga, pero wala ka gali sa maging kaon. Kung mag-Action Dale, kung sakit sa imo buot Action Dale, doble na ang sakit sa ginikanan. Bangot syempre, arab lang Action Dale, nga gusto man sang parents na mo i-provide ang tanan. But, may mga kiss Action Dale, may mga kumbaga circumstansya nga hindi nila mahatag even ang needs sang ila kabataan. But mo na Action Dale galain ang ila nga buot. But kumbaga fortunate ang iya mga ginikanan sa iya man nga nakaintindi siya sang sitwasyon. So Ives, after passing the board exam, anong imo sining nga mga plano? Sigihon mo pa bala ang pag-volunteer dira sa MDRRMO sa Pulupandan? Or may mga plano ka na next step mo nga paghimuon, next chapter sa imo sa iyong kabuhi? Subong plan ko sir mapanubo ko gura na subong BMI sa kan na kay doon ka-focus ko sang last mo kaon, tulog, duty, tuon mo lang nanan ko sang last sir. Do nag-overweight ko gamay syempre do sa akon do di man nga sa dumabudlayan ko kay kagi mo ko training nga kan magin mo mo ko para maka-apply ko dasig di unahon ko gid na panubo ako timbang sir tapos later on na lang ko din ma-decide kung organization masulod kay wala mo ko gapili kung din sir mo kay importante sa akon subong ang gid mo nakapasar gid ko sir kay ang mag-apply, damo-damo man pwede applyan. Hindi lang ko mag-stick sa isa kay do ko damo bala sa mga board passers nga wala man ka bala sa nga wala man nakasulod sa gusto nila pero sa iban nga department. Pero ready ka na mag-let go sa MDRRMO sa Pulupandan. Nahambalan mo na sila sa imo sining basi next year or in the coming months? Subong nang wala pa man ko gid sa nga magbaya subong sa kay focus gid subong sa mapanubo timbang then pagiti ka na isang mon sir kagina naglisensya ko sa kay Sir Magic ang head namon nga sir kay may opening salvo namon gina sa Pulupandan sir opening namon sa festa bala naglisensya ko siya nga sir excuse me sir mapuli ko na sir mahimo sir kay may ko sir sa Action Radio na invite ko sir mag-guest kag live interview karon do nagkuan mo sa do siya po yung nag-push ako niya nga sige gana kuan kay para ka mga Bureau of Fire mo gabi nga kuan mo sir ba do gusto mo na ko magalit. Para sa imo paminsaron nga mag-try nga matayo yun gid nga magpulis ka. Do hindi ko decide subong kay kung diin ang gusto ko kung diin ang makapamayo sa tanan didto ko may why ko ga kwan nga sa akon nang kay gadepend ko gyapon sa family ko kay sila man gyapon ang buligan ko sila ma'am sir. Pero may imagine mong self mo nga wearing Goa A or Goa B nga blue uniform sa police. Ara man na lang pa sa una. Sang nagsugod ko nga nagbalik loob. Napalangga mo na ang ang muna nga kurso. Yes, the Action Dale, feeling ko special someone yung gini mo Hezekiah Jane Serapio Alba. I love you. Siya na. Ay, hindi. Ano sino? Sino? Hindi basa ko lang ang comment niya nga. I love you. Sorry, judger lang si Action Eden. Pero hindi
ano lang garo ako nila. Isa man sa nagapalangga para sa iya. Kay, di ambal, di gani niyan si Jay De Montaño. I love you, tol ko. O, di, karapatan man na nila nga. Mag I love you. Si Arian kag Felidoro, daw wala saga I love you too, boy. I love you, to ko nun. Alam ito, Kas. Sino? Pahamak. Hindi Nagapalangga lang ni sa iya. So, ayos, anong mensahe mo sa mga estudyante subong nga nag-eskwela sa criminology? Anong advice and tip nga mahatag mo sa ila, especially ang mga naka-experience sa balasang failure kag drop nga mga subjects? Ma-advise ko lang sa mga eskwela pasubong, di lang sa criminology, o hindi sa tanan nga course nga tapos kamo ka eskwela, kung mag-graduate, kung mag-take exam, subong pa lang, hindi nyo pag, ang eskwela, hindi nyo paglogloge, kay, ang sa mga, sa mga estudyante nga, ang ila ginikanan, may maayong, obra, kag makatustos ang ilang kinanlanon sa eskwelahan, palihog lang, hindi nyo man pa, ginikanan, yung, iabusaran kay kabalo ka mo wala man nagdangat ang mga ginikanan nyo sa amo na nga estado sang kabuhi kung hindi man tungod nga nangabudlay sila. So bali blessings hindi nakatama para sa inyo kay hindi ko pareho sa inyo nga galin sa sa mayo nga pangabuhi. Bali ginapost ko kamutan nga hindi nyo pag-abusaran ang inyong ginikanan kay sa pilakadlaw ginikanan yung pamilya nyo gyapon balikan nyo. Kabalo ko ayos kilaba sang listahan sang luyag mo pasalamatan. So subong pa lang isa-isahon na nato na ang luyag nimo nga pasalamatan si musing nangin journey tubtob nga nangin nakapasar ka na sa board exam. Go ahead. Ako gid nga pasalamatan, di gid madula nga sa akon pareho sa akin post ko sa Facebook ko si Coach Julius, hindi gid siya pwede nga ikaduwa akong second sa listahan ko kay katapusan kay siya gid ang rason ko nga nakaskwela ko nakatapos. Coach, biskan nara ka na subong sa langit, Coach. Madamo gid nga salamat, Coach. Halin sa akon kag sa former mga teammates ko kay Sir Grandia, kay Coach Richard, Coach, kag sa bilog nga Negros nga mga legends kag mga Sepak Takraw family sa bilog nga Negros para ginisi mo, Coach. Kag subong man pasalamatan ko man ang amon nga bisina sa MDRMC Pulupandan, then sa kay Tita Wing, Miss Irene Valenzuela nga nagbulig man financial hindi lang sa akon kundi pares kay mama kag kay papa kag sa mga mangod niya kay Tito Cabs, Tivet, Dita Melanie, Dita Prime, kay Mamilin sa mga sa mga kay Papason, kay Mama Day, then sa mga taga La Carlota kung aday Arian nakagina ng shoutout. Casting gid sa inyo mga pakisahan ko. Then kag sa mga tupad balay ko lang ipos lang magbulig. Kay Papabo sa mga pakaisa ko nung Peng, nung Jan, nung Brian, bot damo gid nga salamat sa inyo tanan kag sa mga wala ko na meet lang. Kabalo ko hindi nyo gusto nga meet lang kamo nga nagbulig kamo in social media and then sa mga balaan sa tanan, madamo gid nga salamat sa inyo kag wala po ko tapos pasalamat gusto ko gid ko mga kadtuan personal kay hindi gidamak nga kasadya sa akong pamilya kung hindi lang sa sakon kung hindi tungod sa inyo kag salamat gid kitama sa supportive kong girlfriend si Alaysa Lubaton. Meron niya. Alaysa Okay Lubaton. na. Klaro, actually. Klaro na. Amo na siya lang, kadamo gid no, sang mga, kumbaga, ang hagdanan
nga naghimo man action ang hagdanan nga ginsugpon-sugpon Action Dale para malambot niya man ang iya nga success. So, amo na learn mo sa buong episode Action Eden. Subong nga episode Action Dale na syempre, cliche, pero kung mag-Action Dale, hindi ka gid bala malipat sa imo nga ginhalinan. Hindi ka gid maglipat nga mag-ulikid sa tanan nga nagbulig sa imo Action Dale because without them, kaya mo man, although nga may kaya ka man nga ma-survive ang amuna, pero kung mag-Action Dale, may mga additional nga ingredients nga kinanlan mo nga sila lang ang makahata. Kaya mo ko actually na learn sa subong episode sa aming nga program. Una, nga kung may mga opportunities ganing nga magsira, hindi ka dapat mawadaan sang gana dira sang energy, sang kumpiyansa. Bagod may mga tawo gid nga ihatag ang mahal nga makako, nga mo ang makabulig simo secretly ang action ni den. Ikaduha, prayer is a powerful tool gid ano man ang imong sitwasyon, successful ka man o kung hindi o kung nagapaninguha, hindi kita dapat magkalipat nga magpasalamat especially sa mga blessings nga nag-aabot Action Eden. Ang Action Dale, pero panumdumon lang nga ang pagpakamuyo hindi lang na Action Dale sa pagpangayo sang bulig, kundi sa pagpasalamat man as well Action Dale kay it's a connector direct gid sa Ginoo Action Dale. And last gali ako kadamo ko gakabasahan kakabatian nga mga sad stories nga mga gaka-failure lang, may mga drop out pero wala na gana nga mag-pursue sa ila sining handom. Pero sa case ni Ives dapat i-imitate naton siya ang iya sining experience nga not because nga na failure ka one time, second time or three times mandirabe, pwede pa sa gihapon may chance pa nga magbag-o kag malambot sa gihapon ang imo sining handom. Para sa imo kung baga Action Dale para gina sa imo, pero kung hindi para sa imo ang gusto mo, may U-turn pa man Action Dale o kung may liko pa man sa tuo o kung sa wala man. Magayambal nila kung may plan A, kung di magana ang plan A, may plan B. Kung Hasta sa Z pa. May Z pa. So, try and try Until you dahil succeed. Oo mo na, until you succeed. So, kabay pang may nakuha ka mo nga mga pagtulunan sa atong sining pagpangalaga sa tingog sa mga pamatanaon programa. Dili lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. I hope next Sunday inyo kami sa gihapon nga pag-updan kadamo sa mga naga-chat or naga-comment sa atong sining Facebook Live. Pero hindi din natin may isa-isa Action Eden. Sa mga late tuners naman, sila sining mga panimalaya. Ibisita lamang Action Radio Bacolod Facebook page para sa replay via Facebook Live. Yes, yung importante dira Action Dale, updan lang talaga nila gyapon. Kaya para mas makilala, kag damo pagid sila makilala, kag basi may mga success stories man ang iban nga hesitant mo lang nga basi gina-lift nilang ilang nga own chair. I-PM lang kami ni Action Dale kay kinanlan o kumbaga deserve nila Action Dale nga makilala. For story suggestion, pwede man kamong makapadala sa mensahe sa Facebook page sa Action Radio Bacolod or email. Check lang dira mo sining mga social media pages para makapakig-angot kamo sa DYEZ Action Radio Bacolod. Once again, Ives Jason Tigle de Montaño, congratulations and thank you so much for sharing your story with us. Kabay pang mangin successful ka pa sa career no nga imo sining tahakon sa ulihi. Yes, sa gihapon Action Dale kag mga ka-action ini ang programa para sa mga kabataan nga naghatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag programa nga naghatag sa paglaom kag inspirasyon. Saliwat kaming inyong mga radio host. Action Eden Aboso. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.